man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Alaga Radio. .5 FM. Huwag nailain pa. Lamiaoy. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himbang. Madamo sa mga hitabo sa aton palibot sa sulod sa 24 oras. Mga hitabo nga angay naton hatagan sa pagdamot paagi sa inyong palatuntungan. Pulupasita. Programa nga gindisenyo aguduglasan ang mga presko nga topiko. Pulupasita. Kagkaroon, inyong mabagyan ang inyong kubos nga alaga. Good morning, maulanon nga morning, hinubaan. Pulupasita. Mabugnaw ang Jimpo Pizza 17 sa Oktubre. Pulupasita. It's Monday. Sugod naman sang aton nga adlaw sa isa naman ka semana. Kag maulanon gin, sugudan kita sa maulanon nga aga iya panini kwan tropical depression nining. Pulupasita. Good morning sa aton tanan-tanan, sa aton nga public servant, the Honorable Mayor Dap Anthony Bedaurasaga Reliquias. Good morning sa Vice Mayor, ang amay sa Sangguniang Bayan, Jeff Lasalita Incoy. Tanan-tanan nga mga Sangguniang Bayan, tanan-tanan nga mga kapitanis, mayong aga sa aton tanan-tanan, and of course, welcome and good morning sa aton nga Gobernador, Governor Eugenio Bong Lacson Jr. is in the house. Ari si Gob sa hinubaan, bisan kay inulan, palangga niyang hinubaan. No? Good morning, welcome to hinubaan, Gob. Kag sakay, mabugnaw nga kamot, may mabugnaw nga kamot sa hinubaan. Pero may ginabisitahan. Board Member Jeffrey Tubula. Board, good morning and welcome to hinubaan. Pulupasita. Ari sila di, no? Istoryanta na karon ang ilang agin kari diri sa hinubaan. Sa tanan-tanan nga mga department heads, good morning. Hindi ta na pag isa-isahon, Ma'am Opilia Trembibilla Tupas Bakal ang iya nga
ining ining gansilyo bala partner sa panaan. Croquet, ano? Cross stitch. Cross stitch, no? Dito sa panaan kabakal, no? Ang aton to cross stitch sa panaan. Sa imo sir, Victor Papa sir, good morning sa imo, no? Good morning sa Alagad Radio, Radyo sang Hinuban. Good morning sa aton station manager, Kevin Matthew, sa aton boss sa PIO, Mami D. Relado. And of course, sa imo, Alagad Henry. Yes, sir. Kag sa aton pinalangga nga mayor sa Hinuban, Dapt Anthony Reliquias. Kag aton i-welcome, palakpakan naton ang pagkari bisan nagaulan sa ang aton gobernador Jose Eugenio Bong Lacson. May Jose pagali, no? Oo. Okay. Jose, Kag sa kay board member Jeffrey Tobola. Mayong aga sa inyo mga sir. Kag nagapasalamat kami nga nagkadto kamo, nagbisita kamo sa paghatag sang gamay nga tabang sa aton mga mangunguma. So okay sir? Yes, sir. Abi man maulanon, matugnaw. Iya gini siyang mangungunga. Iya gini siyang mangungunga. Pero nami, sir, kung bago kasi ni kasal mo, naga-monitor ka, imo abi ka, sir, afam ka abi. No? Tapos, bago ka mo kasal sa imo afam, nagakupkupanay ka mo, naga-monitor ka mo sa afam radio. Hindi na tasubong, sir, ginidula ko na tong katikals. Afam radio. Alagad FM, always monitor ka mo. Apa mo na gyapon sir. Good morning kay Ma'am Aileen Roy. Apa man na siya. Apa mabol man na sir? So, kung pwede mo na sir, siguran ang mga ginpanghatag nga mensahe sa mga aton honorable nga tao sa probinsya sang Negros Occidental. Kanami gid sir. Tutok gini mga listeners naton kay gaulan way man ni sila sir gagwa subong. Oh, kalang-alang igwa gid. Alang-alang ni ko. Kwan daw ga akon gani nagwa lang ko kadali isang kahapon daw nagtukar ang akon nga ilong dayon no. Dalagid ka mo payong kaputi tanan-tanan kung gusto. Kag may mga ano bala ka mo sir, may mga dala ka mo nga banyos, mga mo na. Kalain sang timpo. Kag isa pa sir, man ining leptospirosis nga masakit, amo gining ihampang. Gaulan ini. Nagaulan ang inyo tiil may pilas iubog ninyo gani ina sa mga danaw, Sa daga sa ilaga ina naghalin. No? Kadelikado nga masakit. Di din bisan din lang subong nga higad-higad makita mo may daga, may ilaga. May ilaga. O pareho sa aton sir, ilaga ta kay way ta kwarta. Ano ang balita nga ang nagkari ang aton gobernador subong adlaw sa Hinubaan upod si board member Jeffrey Tobola. Sa ano nga rason sir? Isa ka programa, isa ka aktibidades ang ara subong sa covered court sa People's Pagbanaag Activity Center nga Pipak. dira ginhiwat ara dira ang aton gobernador. Kag ang mga opisyalis naton diri sa aton sa Hinubaan, no? Ara sila dira tungod sa isa ka turnover distribution of quick turnaround early planting activity incentives. Na nagtag incentives partner si Kwan si Governor Bong Lacson with board member Tobola oh. and the Honorable Mayor of Hinubaan, Dapt Anthony Reliquias. Ara sila subong dira kag ipabati naton ang mga mensahe nila no sa inyo man kay nagdalikyat gid kami ni program director didto sa ilang mga mensahe kay ina no kag nakakuha kita sa ilang mensahe aton hatag sa inyo ang ilang mensahe unahon naton pahambal ang aton gid no ang aton nga Mayor Dapt Anthony Bidaurasaga Reliquias ang iya nga mensahe.
usa ka mabulubugnaw nga aga no sa inyong tanan tungod nga ara na naman ang malain nga tiyempo dulot sa bagyo nga si Neneng, no? So sa pagsugod gusto ko anay abihon kamo tanan nga mayong aga kag despite of the distance, despite of sa kasakuon kagkalain tiyempo, ari gid diri subong ang aton pinalangga nga gobernador sa probinsya, palakpakan naton Governor Eugenio Bong Lacson. Kaupo niya subong no ang aton man nga board member sa 6th District. Kilala niyo kini siya kay halos every event diri sa Hinubaan ari kini siya. Ang aton board member Jeffrey Tubula. To the members of the Sangguniang Bayan headed by our energetic and supportive young good-looking Vice Mayor, palakpakan naton Vice Mayor Jeffrey Incoy. Sa katapo sa mga konsehales naton, no? So para sa aton nga supervising agriculturist at the office of the provincial agriculturist, palakpakan naton Dr. Dina Henzola. Subuman sa aton provincial agriculturist, no? Dr. Edmondo Tausing. Palakpakan natin. So despite sa kasakuon, subong may ara pa kita sang panaad, maskara sa panaad. Pero ang atong gobernador, ari kita rin subong sa aton. Kaya dito ko nakita, no, sa panaad, 2 days na dito sa aton sa Hinubaan booth, may ara kita baligya dito nga tuna, bantalaan, kag blue marlin. Perte ka bakal sa atong baligya dito sa panaad. Every day, makapaubos sila sa 100 kilos na blue marlin, kag makapaubos man sila sa 100 kilos na tuna. At the same time, ara man dito ang atong nga dalupapa, no, kung giant squid. Tanda ko nakita nga ka-reach ang dunang manggad sa banwasang Hinubaan. Gusto ko man i-acknowledge ang aton nga mga barangay liaison officers headed by Pansa Pinchanga, ang aton cooperative development office headed by Sir Vicente Valenzuela, no? Magpaka naton. So I would like to grab this opportunity nga magpasalamat sa aton gobernador sa tanan nga projects nga ginhatag diri sa aton. Number 1, ang aton new public market, kita nyo da, sa Barangay 1, manugsugod na sa dason ng mga sinimana. No? May ginaplansa lang kita nga gamay na lang kulang sa sewerage, sa drainage. Dason ng mga sinimana, masugod na ang aton bago nga public market. Palakpakan na sigaw. Subong man ang aton nga slaughterhouse, no? May bago kita gihatag si Governor nga 50 million nga abatwa o kon slaughterhouse first diri sa Hinubaan. Tapos na ang bidding, mga next nga mga binulan, masugda naman na sa kontraktor ang aton nga abatwa. Ikatatlo, ang aton nga hospital diri sa Puok, ara na sa siguro sa 60% to 70% nga manong tapos na. Grabe ginapasigurado sa atong provincial government nga ang Hinubaan bisan last town na siya sa Negros Occidental pero wala yung ginapabayaan. And lastly, ang aton Talakagay to Damutan Road worth 400 million on its final phase na. No? May proseso ini. Kag-ari na ini sa final phase. Kabalo ko dugay na ninyo nga ginahandom nga madalanan ang Talakagay to Damutan. Subong nag-istorya kami ni Gov, ara na sa subong sa final phase, ECC na lang ang ginahulat, no? Ocon Environment Compliance Certificate. Ara na sa DNR, after makagawa ng ECC naton, mabalik na ina sa province for bidding. So kinahanglan naton mga muyo, kinahanglan naton mag-isa. Diri sa Hinubaan nga ang tagline naton, one Hinubaan, tungod tapos ng politikaya diri sa Hinubaan, no? Kinahanglan naton mag-isa para nga ang kayuhan magbunok pagdiri sa aton. Kita nyo kami ni Vice Mayor, ang mga SB naton kompleto ginadiri. Kaya nga man tapos na ang politika sa Hinubaan, kinahanglan mag-isa kita tanan, kag kinahanglan upod kita. Upod ka mo?
So upod kita sa pagsulat sang bag-o nga kasaysayan diri sa banwa sa Hinubaan. Avance Negrense, 1 Hinubaan. Thank you so much, MDBR, for that. Muyad to mensahe sa aton nga public servant Mayor Dap Anthony Bidaura sa Gariliquias, partner. Iya gin-highlight ang mga ginpanghatag ni Governor Bong Lacson diri sa banwa sa Hinubaan. Okay, sir. Oo. Ang kabalo ka ang profession ni Mayor Dap Anthony Reliquias, isa siya ka nurse. So, we are a third world country. No? Hindi ito na ma-deny, we are a third world country. Kag ano bala ang isa ka importante nga kinanglanon sang third world country? Amo ang sa health, sir? Hospital. Hospital. No? During the past administration sa mga presidente, 75% sang aton mga kauturan hindi gani kakita sang doktor, hindi kakita dentista. Sa Pilipinas, sir, ha? Pero subong ginamat-amat ina pataas nga ang aton sa medisina, no? Sa pag-amlig sang ikaayong lawas sa mga Filipino. Amat-amat kita, sir, nga nagataas. Gaya kwan man o ga-elevate. Nagabutyog bang kita nga hindi ta bala masiling gid nga ari na gid kita iya sa nagamat-amat naman kita guro second world country. Kay abot kung matigayo ni PBBM Okay. na ang Bacolod butangan sang lung center kag ano to nga mga inang kumplito na gid Sa na heart iya. center, Heart center, lung lung center, center. no, pariyo na bala sa Manila gid daw mo na ginatinguaan niya nga kay pilang gastuhon mo kun halin kadi iya sa Hinubaan makadto ka to sa lung center to sa Manila mga amo-amo na. O ti ginatinguhaan nga mangita lang kuno sang area nga pagabutangan sang hospital nga para sina kag pangitaan man pondo sa aton presidente kabay pa no nga patabo ina ang ginadamgo naton dire nga bisan dire na sa Negros Occidental ara na da sa Bacolod lang kung may mga ginahigaw-yango na matamangan ka pa sina sira kung makahingagaw sa mga Matabangan lung center, kay may mga lang ano gani mga lung center, kidney center, mga muamo na hindi ka na magpamilya. may mga sa medical nga sensya, sir. May lang transplant na mo. Okay. Di pareho bla, sir, sa mga dalag ko nga sa America, like America, no? Kundi damo gid man to mga preso, no? Ang facilities isang preso nila kanami gid. May natabo to kuno isa ka preso nga may kidney failure. Te kada niya sa isa ka semana ka tatlo sa dialysis. Gasto ka sa lakyan. Pagwa gasto ka gwardiya. Gasto ka dialysis. Sabi mo, sir, anong ginhimo sang gobyerno sang Amerika? Binutangan dialysis machine ang sulod sang prisuhan. Kay damo nga priso nga ano mo nga may ginadialysis. Kadali lang sa ilang mag-obra. Kaya mo na ya, sir, kung big time ka, kung manggaranon ka nga nasyon. Inilang gid nga kahapon naga-chat kami sa amon nga akon nga mga classmates kay may ara man kami nga group chat sa akon nga mga classmates. May classmate kami nga nurse sa sa California. May kidney stone siya. So gin ano siya nga ipaoperahan ang iyang kidney kwaon ang bato. Sir, believe it or not, robot ang maopera sa iya. Laser, yun na laser. Laser. Robot ya. Sang 2011, sir, nagpamlimpya ako todo dito bla sa ginobrata nga bar. Pagka lunchtime, nagpauli ako. Pagpauli ko, sumakit akong kilid. Siling sang amon timbang, siya nung dalading imo bayo, kay paloy-aloy ahan ta ka. Hindi, hatag ko man eh. Yung linya ko na magwantalin ko, kadto ko sa ospital. Sa si Doc Gigi Dibuyan, niya daw lain ni Tito. Refer Bacolod. Tos lukon man na ni Doc ang imo nga dapa-dapa, pag agay mo gani, siniya, sirit na. Pag sirit Bacolod, sir. Doctor's Hospital Ito ko. ginakadgos bala sa ang sponsor, no? Grabing mga doktor no bala nila.
Pag hospital sa akon, x-ray, kita, dalag ko, 4 ka bato. Aba. Ang sabi mo, sir, para makita mag-x-ray, ginapainom ka Gentian. Okay. Gentian ang gininom. Di ko Ay, matinaw na siya. makita agad. Siling, hindi ka na magpa-opera, laser, Riverside. Kundi sir, inom na ko, limpyahan gid ka mo. Inang ano gani, ng oil bla. Nga, para ma-discharge ka gid tanan. Nadula, sir. Nagupod? Hindi. Hindi. Ara na ko sa ilaser na ko, gadula-dula ang bato. Oo. Kaya ano mo, Karon? ang doktor halin po sa Iloilo. Sila nga, sir, hindi tapang himuon kaya hindi ko matarget kundiin. Agoy. Diyan resitahan lang ko sang akalka. Ang akalka gali, iya inisang inibilang sambong. Ano gani ini? Alibon. Alibon. Oh. After 1 week, sir, nagwa daw ang size niya dalag ko pa sa bugas. Nga daw kalamay bala nga central nga Domos kubado may ngipon sir. Kaamo to yung nightmare ko. Sakit pagwa. Ang bato. Tuod gid ya gali yan. May kung buenas ka maupod siya sa bulong. Pero kung hindi, opera gid. Yung laser na subong, robotics na sir mo. Robotics na. Tiyan mo na nga ginatagaan gid emphasize subong sa gobyerno ang health no. Ang health. Amoy ng programa, not only Mayor Dap Reliquias, but the whole province of Negros Occidental, ang atong tutok ni Governor Bong Lacson is sa health gid sir. No? Kag sa agriculture. Oo. Agriculture. Amo na nga naghatag di sila sang turnaround. Ano na sir? Turnaround, quick turnaround, no. Early early planting incentives. Sa mga farmers daw naton. tag 2K sir. But kung pila na ang kada 2,000. farmers naton, ha? May ara iban Kada hektarya. Kada hektar 2K. Po kadako-dako baya ay no. Okay. Sige. Pambalonta naman sunod ang aton pinalangga gid sa hinubaan nga siling naton may mabugnaw nga kamot para sa hinubaan. Board member Jeffrey Tobola. Thank you very much, ma'am. Mayong aga sa tanan. Actually, ka problema gid ko alin kay na kung mag-formal gid hambal kung diri ko sa rostrum guro ulo na lang gagwa. Diri na lang ko okay lang. Okay lang? Sige, wala man ta mahimo kung dira ko hindi ta batian yung lang tingog ko. So may aga gid sa tanan nilabi na gid sa aton mga beneficiaries ang aton early incentives no nga ginatag sa aton quick turnaround. Palapakan naton aton kaugalingon. And of course sa naghatag gid sini kag actually ang iya balatyagon para gid sa aton mga farmer kay nga sa aton mga farmers kay nga ini siya farmer man. Ang aton pinalangga gid nga gobernador sa Negros Occidental Honorable Eugenio Jose Bong Lacson. And of course, sa aton, pinangga man diri nga mayor, ang akong partner, Honorable Dap Antonio Reliquias, palakpakan naton. And sa akon man amigo, no, Vice Mayor Jeffrey Incoy, palakpakan. Kag sa aton Sangguniang Bayan members, hindi ko na pagsa-isahon sa aton ABC President, sa kay John Reliquias, kag sa aton SK Federated President, sa kay Ma'am Aro. Kag sa aton man Provincial Agriculturist, bisan wala siya diri, hari man si Ma'am Dina Insola, no, Doc, may aga, thank you very much. Sa aton mga kooperatiba dira, no, sa mga cooperatives organization, sa aton liaison, sa barangay liaison officers, naton nga butang man sa aton pilangga mayor, mayong aga gid sa inyo tanan. Actually, nubuon ko lang ang paghambal no, parte sa aton mga farmers nga nag-avail sini, hindi lang ang banwa sa inubaan ang ginahatagan sa aton pilangga nga gobernador, pareha sining mga incentives, kundi ang binugman nga Negros Occidental. Kada tuig halos naga-turnover kami dire. So muna ang atong programa ni Gob sa aton provincial government nga sa pagbulig sang aton mga farmers. Kagwaon ko lang nga kay gayunan as a Chairman Committee on Cooperative sa Negros Occidental sa aton Sangguniang Panlalawigan
So ang aton mga kooperatiba sa aton mga associations, gina-encourage ginamon nakon nga kung pwede palang mapa-accredit kita sa aton local diri sa banwa sa Ginubaan, kung diin kamo sa aton nga development planning officer, magkadto kamo, pabulig kamo, and then dito mapa-accredit din kita sa probinsya sa Negros Occidental. Actually, may ginpasad kami nga ordinance every last Saturday of the month of October. Magaiwat kita sa Cooperative Day ang Negros Occidental. So, next naton sini nga bulan, dito kita sa San Carlos City. Magaiwat sa aton mga kooperatiba dira, kag ang aton may cooperative month celebration subong gid nga bulan. So sa inyo tanan, congratulations sa aton nakabil sa aton nga incentive sa sine. So ang iban nga wala explikahan ninyo, buligan niyo explicar nga kamo nakabil tungod kamo ang napilian kag may mga guidelines nga kamo nakabil para mabuligan kami ni Gob explicar sa wala nakabil sa sine nga programa. Madamo gid nga salamat. Avance Negrense. Salamat gid. Pulupasit lang, lupasit. Cooperative gali partner ang iya committee Mga ni kaging board. ang ginpagtagaan siguro sang at Incentives. quick turnaround Early planting incentives. early planting incentive. Base mga co-op members mo na Ara sila. Kag speaking of co-op, ginabuhi subong ginahampang ina ni Sir Vicente Valenzuela, si Bicoy. Bicoy. Vic Valenzuela. Vic Valenzuela, siya ginangatutok subong sang mga cooperatives nga tong hambal ni board nga kinanglan ipa-accredit gidiri sa banwa kag sa probinsya para nga kun ano ang mga kamayuhan na linsa nasyonal matik gidyaya dayon makaabil ang sa dalom nga mga cooperatives, no? Munang mensahe sa aton nga board member Tobola, no? Halos tanan subong partner nga mga proyekto gagigid man sa cooperative, di ba? Kag madasig ang mga assistants kon ara ka sa isa ka asosasyon kag isa ka kooperatiba. Kay hindi ka man ya ka pangayo sang aid kung ikaw lang isa. Unless nga hold upon mong gobyerno. No, sir? Tama. Pero sir, salamat no nga nakita dire sang aton gobernador nga ang iya pagbulig sa banwa sang Hinubaan masyado ka ano bala ka pag-on kag ang ilabi na sa mga farmers. Kay mahilig siya sa agriculture. He is an asyendero, no? Ay, okay. Landed. Tama. Landed siya. Landed na. Kag after COVID, nakita ko nga kinanglan ang tutok naton is food production. Amo na siya, sir. No, amo na nga gintawag nga quick turnaround. Quick 360, sir. Dinasigay. Dinasigay. Hindi bla sir magsiling ka nga sang una and atoy ko makes a turnaround shot. Wag tiyog 360 shoot pa mo. Atoy ko. Pero sir may natabo na sa termino nga turnaround. May isa ka cargo airline, ang ilan ni apang dulong lang gid sir sang ano ni. Mga cargos. Halin sila sa somewhere sa America, 72 hours wala tulog. Dobo ng travel time sa aeroplano. Hindi why sila tulog, why pahuway, overtime. Pag abot nila sa isa ka state sa America, nga naglanding to sila, dapat mapahuway. Siling nila overtime kamo. Idulong nyo ang supply sa mga militar naton sa Guantanamo Bay sa Cuba. Gampang, gira to sila. Hindi. Kaya ang Guantanamo is a base sa Amerika. May base sila. Ang Guantanamo Bay, ang airstrip da sir, is runway 28 and runway 10. Ang runway 28, pwede ka to maglanding sa baybay matawhay. Ang runway 10, maliko ka da, may strobe light nga makita mo kag dira ka magliko. Kay border na sang Cuba, lumapaw ka to sa ila airspace. Bombahon ka. Na ano man nga God sang pilot ha, experience. Nagradyo siya sa 86 nga we are going to land at runway 10. Daw nakibot abi sila siya didto gid siya.
Sila nga, pwede mo sa akon mahatag ang strobe light. Nagaandar nga huo. Hindi ko makita. Pero sir, ginpilit niya. Nga, kurbada masyado mo. Mabudlay. Oo. Matakilid ang imo eroplano. Plano ka, dasod ka maglanding. Oo. Kundi naalang-alang siya, sir. Nga, turn around. Ang yung Airbus nga eroplano sa iya na handle, wala? Dira mo na tumukon, hindi ka na nga magkuhit-kuhit. Daw pitikon mo na, robotics na subong mo. Hindi, blasining mo, may kinoperahan sa Amerika, robot. Pinitik ya, sir. Ang pilot, ang chief, no, ang piloto, gid, ang captain. Chief captain. Ang i-order sa iya co-pilot is turn around. Pero ang eroplano, ginapwersa yung ilanding. So ang terms sa to sang mga investigator, computer versus man. Sige ito yung manual. Ang tao, ang eroplano, maliko gidya. Ginapilit sang piloto nga palandingon kundi nag-away ang machine, ang computer kag ang manual nga trabaho. Ginpostdoc sila, sir, ubos gid sila. Kaya mo nang turn around. Base blakon ipostdoc ni gulpe sang nagauyat sang pundo sang sini nga programa. Tapos naman, sir, wada naman pundo ang mga farmers, yagin turn around, yagin palagyo niya. Base bla, sir, matabo. Kabudlay ni sir sang turn around, tiyog mo mo. Quick turn around. tiyan mo na. Quick turn, early planting incentives. May tiyo ko, sir, no? Mga layo ng paryente. Kundi, may mga co-op sa una. Okay, sa una pa man eh. Sa una pa man. Kundi, sa una may mga co-op. Ano ganito? Basta mga Unimarco, mga ano to, mga... Ano ganito? Basta Nagsikat gid sa una. Kadiwa. Hindi, may labot. Kadwa na, Marcos time ng kadiwa. Ang pundo, sir, sang ila co-op dira sa Kawayan, gin-turn around niya pa Palawan. Nagasto niya, sir. So, nag-turn around siya Lagyos, Palawan. Pero sa kaya, sir, maalam gid man to. Nangin vice mayor sa Quezon, kagangya bata nangin mayor sa Rizal, Palawan. Pero ang history, kaya kabalo ka, sir, ang Ginoo kung siya ginadisinyo, ya kamo ginatagaan niya kasang isang imo destiny. Tiso na niya, gastuha ang kwarta sa co-op. I-turn around mo, papalawan ka. Kay pamiyoron ta ka to. Hindi mo, sir, mapaksan ang swerte. Pahambalon ta sunod, partner, ang ginahulat naton ang aton nga pinalangga nga gobernador. Governor Bong Lacson. Pamatian nato ng tingog ni Governor Eugenio Bong Lacson. Thank you very much. Mayang aga sa inyo tanan, diri sa Banwas ang Hinubaan, labi na kay Mayor Dafric Religias, si Vice Mayor Jeffrey Ngoy, ang mga miyembro sa Sangguniang Bayan, upod na daan aton ABC President, no? Si Sir John Ray Religias, kag sa aton SK President, si Jessa Haro. Sa mga beneficiaries ng programa na Quick Turnaround, early planting incentive sa aton MAU officer, kag sa, of course, kay Dr. Dina Insola, upod sa mga staff halin sa Provincial Agriculture's Office sa liwat mayong aga. First of all, mangayon ako pasensya kay medyo nadilatar ang paghatag sining incentive sa inyo. Supposed to be temprano pa, early this year, pero nga abdanta sa baning kay may eleksyon to, pero why di kami plano na i-savings ng kwarta, no? Ihatag gid namon ni para sa inyo. So kabalo ka mo, kung may isa ka hektarya, may makabaton ka mo 2,000 pesos, maximum sa 3 ka hektaryas or 6,000 pesos, okay? So I hope na ang kwarta na mabaton nyo karon magamit yung yapon sa inyo pananom. Kaya na gina-announce ni Mayor DAF, no? Kung ano na ang ayuda halin sa probinsya na nagasunod dire sa Banwas ang Hinubaan. Sa tuod lang, why ko ka-realize na amo na nagali ka dako
ang pundo na nabuo naton diri sa Hinubaan. Kay nga naman, kay wala ako gaisip, basta kung anong kinahanglanon, kag maayo para sa majority, ang provincial government mabulig gid diri sa banwa sa Hinubaan, no? So, sa ginexplicar na ni Mayor Duff, jutay na lang ang kinahanglanon, no? May mga dokumento na kinahanglan pa kay kabalo ko kay ng 400 million na dalan. Sa silinga sa ako ni Mayor Duff, 2/3 no sang area sang Hinubaan alin sa bukid, no, kabukiran. So you could imagine kung ang dalan naton sa kabukiran mapasemento naton kadako ginamabulig labi na sa mga farmers naton. Okay? So sa aton mga beneficiaries, congratulations. And ang ako lang masiling, paagi nyo man kay board member Jeffrey Tubola, amo ning pinakamapisan na board member sa tuod lang, no? Amo na nag-number 1 na siya subong, no? Nag-number 1 na ni siya subong sa 6th district kay maski diin, no? Piyesta siya o programa sama sini, ari siya dire gaatubang gid sa inyo, okay? So Hinubaan, 1 Hinubaan, Avance Negrense. Dasig magambal sa aton nga gobernador at ay daw gin-summarize niya naman tanan, daw nambal naman tanan. 2/3 of the population sa Hinubaan is ara sa babaw, sir. Sa upper na kabukiran dapit. Sa Highland. Highland. Hinterlands of 2/3. Hinubaan. If ang population ta is 60,000, 2/3 of 60,000 is 20, mga 20,000 dira dapit. 18,000. 18,000 na to sa Kabukiran. kabukiran ng Pangabuyan. That's why nga kinanglanon ang ginasiling ta one of the mega project nga matupa diri sa Hinubaan, ang dalan hindi ang dalan ang dalan kag ang palaabuton nga highway irrigation. Highway irrigation duwa ang aton mega project, no? Iniya ang dalan so sa aton gobernador sa iya gid ba mismo nagalin nga kulang Kinabiding na. Manugwa ng ECC. ECC, environmental Compliance certificate nga isa man ka rekwisito para sa pag-process ang mga papilis. So handom gid kag dumot sang Hinubaan, humalin pa sang una nga mga lideres nga nagpungko sining Hinubaan nga masiminto inada sir nga lugar kag kwan gid man siya no, bagay gid man nga lugar nga dalan simintoon kay dira gid gaagi, dira gid gabuslog ang mga anang kararoton nga mga produkto, root crops na to, no? Kabalo ka sir, no, kung ang dalan mangin maayo, it will connect several upland municipalities like Candone, Pamplona, Siaton, Mabinay. Maglusot-lusot na sir ng mga dalan. Sino balas diri sa banwasang Negros Oriental kag Negros Occidental nga may potential nga puerto? It's only Hinubaan. So kung makayo naton mapacilitate ang highway, national provincial road nga dalan, ang produkto sa mga tao dito, kalaroton, prutas, kung ano-ano pa, mga iniblang mga pariyo na mga silhig nga paypay. May ato ginkantuan naton. Ang mga nito nga mga basket na mga kwartahan na sir. Madala na. Kagang isa pa kung magbalik ang gold mine diri sir. Kahapusan sang banwa. May tsansa nga magabalik. Kay si BBM daw mahilig siya sa mining mo. Sang una nag-boom ang Maricalo mining ang iya sang mga dire bala sa Sipalay, ano kaning apelyidos ni? Kabaskog sang una sang ekonomiya sang Negros because of mining. Maricalo mining is owned by
ano gani nga pamilya atong big time nga nag Ano ba sa copper. Oo. Kaya mo na siya sir nga dapat gid tutukan ang farm to market road o kon ang mga provincial highways nga it will connect from not only in Hinubaan but several upland municipalities sa Oriental. Kag gamit gid ang puerto para sa aton port dira para sa mga crops nato nalin sa babaw basi Mga farm agricultural products na to. basi kon ma-deliver na ta sa Manila, ma-supply ta Kaga sa mga saging. madamo kita sir sang kuan mo sa mga natanom nga kahoy ti kon panahon na nga aton ina i-harvest, i-convert naton sa lumber. Dako ina nga ekonomiya nga mahatag diri sa Hinubaan. Ti barko kinanglan sina Barko. ma-deliver sa kundiin nga mga kundiin dain mag-order sang lumber naton diri. Kung makakita ka, makadevelop ka to mga affamable sa bukid, sakay pa Manila, obra dito. pwede So na. sabi mo sir Oo. ha. Tourist attraction turismo. kay gin-reserve forest na daang pila na ka hektarya ng More than ang aton reserve forest na ang ancestral domain is more than 6,000 plus ang aton virgin forest Forest dira dira. nga gin-reserve to gid na ang ano ni ginatawag naton nga wilderness. wilderness. Tiyan mo na siya nga dira naton sa wilderness, dira kita naga-protection sang aton flora and fauna sa sina nga lugar. O galing may mga tig-agi dia ulo nga mga Pilipino nga sige kaingin ang mga endemic nga kahoy da tapson kun madalasa gani madakpan sang DNR mahibi-hibi. Kaya mo na sir ang mga tao nga kumpara sa akon di dapat kaluyan. Bat sanctuary na da sir? Bat sanctuary, mga ni flora and fauna na da sir mo. Ano nakadagko man itong siling mga higdaan tagid binada one time ka isa lang. Tag size piece. Ha? Kalalagpad. Dagko? Lagpad. Dupa ang lapad. Ang iyang ang length sang iya pakpak. Kalagpad sir. ano na gina-acknowledge na nga bat Sanctuary. Oh, kaga pareho sina ang mga spotted deer naton, ang mga ara pa na. bleeding heart pigeon, ara na da sir. May ara pa. May mga bleeding heart pigeon pa daw kon negros ground pigeon kadamo. Ang aton da mga sunbirds o kon mga tamsi nga dato itom siya may pula sa dugan. Dugay na ginangahando mo sir nga tulugan. Dugay ko na ginangahando. Isa lang kagabi ano nga camping tato ba lang nagtaon tagid ko ano ang beauty sa ginatawag nga wilderness. Wilderness. Nami nga lugar. Pero sir no sa nalabot mo na gid mo na sa dira imo, nga area sa kilometrahe 25 nga may bat sanctuary da. Inataris-taris lang na namon yan ni Mr. Cornelio Fernandez. Niko kami ni Bubong Tanasan da ginataris lang na namon. Ay apa dito ka na gid gali manalin. Bago kita sir no sa topiko nga ina. Kay man daw masaka kung bisan madanlog kung makita ko na nga lugar mo. Shout out anay sa kay Raul Amular. Belated happy birthday. Sa kay Sir Ray Saluba, ano kuno sir ang size ng inyo long sleeve? Gatchat sa ako? Medium. Ang imo Sir Nyrel kay small. Okay. Kag-upda naton ang kasubo sa pagtaliwan ni Ma'am Brenda Alintuson, tiayo ni Sir Arnold Alintuson. Utod lang ni Ma'am Sitas inang may mga motorcycle Boy parts. Sitas. Kadasig lang sir. Daw almost 10 days lang. Nagtubig ang iyabaga. After 10 days, dinala sa Bacolod, pneumonia, patay. Amo ina, nga kung may ubo gani ka mo, ara ang hospital naton. Kalapit lang. Kalapit sina. Pinatindugan pagid ka mo ni Governor Eugenio Jose Lacson sang hospital diri. Hindi pa ka mo magpa-check up. Gani. Kag-charge yun lang sa abang lingkod? Abang lingkod, sir. Congressman Paduano. Karaps Paduano. Hindi pa ka mo. Ang hindi lang ni maaway ni Gov Lacson, ni Congressman Karaps, ni Jeffrey Tobula, kag ni Mayor Dapriliquias, ang pagtaas naman sang kuryente. Na! Do hindi gina sila sir katabang sa aton.
Buwas na lang manugtaas. siguro i-discuss. Basta na lang na, alas 12 na? Doga panyaga na to sila sa third floor. Ah. Napanawag na siya. ang mga AFAM, sir, hindi tanay pag-i-discuss. Hindi lang. Ang multilateral naval exercise sa banwa sa Hinumaan. Ayaw gid anay ka mo palawod ha. Ayaw gid palawod kay buwas manog tapos bombahanay gid ini. Ang French Navy nagabot, ang Japanese Navy nagabot, Royal Navy sang Grand Britannia kung sang Great Britain, ara ang Royal Australian Navy, ara kag ang Philippine Navy nga host sa multilateral naval exercise sama-sama Lumbas 2022. Hindi gid ka mo anay magpalapit. No. Tamyaw tanay ang aton nga live viewer sa Shirley Mantos Bantayaw. Good morning. Bro, ton sa gudan niya. Good morning, sir. Good morning. Ayan ipampliga may Sir, good morning, Bos Bob. Gahinubaan. Sir Lowton Bangi Soljim, good morning sa inyo da. Salamat sa inyong pag-upod. Balikay kita buwas. Tutok lang gihapon diri sa Apam. Alagad Radio. Apam na noon ko. Alagad Radio 100.5 FN. And good morning sa kay Mayor Sopronio Fusin sang Uton Iloilo kag kay Mayor Dennis Superficial. Pero nga apelyido sir Superficial sang Santa Barbara. Kita-kits buwas Kita-kits buwas sa istasyon sa mga AFAM. Alagad Radio 100.5 FM sa Banwa sang Hinubaan. This is your best community radio. Madamo nga salamat, mayong udto. Kita boss. Playing more music than the others. This is